naman May mga weather instrument na ako sa balay. Pero mahimo na lang kita sang bag-o. Mahimo man kita sang listahan sang temperature nga makuha naton adlaw-adlaw. Pwede bala kita makasugilanon sang Mayo? Kung wala kasing iban nga ulobrahon, magwa bala kita? Kag sa diin naman kita makadto. Sa Jinx Restaurant. Katultol ka man sina, hindi bala? Oo. Pero Kanami dito. Manamit ang ilang pagkaon. nga hindi na lang kita magsugilanon sa library. No way. Hindi ako makaobra sang Mayo kung wala sang pagkaon sa atubang ko eh. Yani, makitaan lang kita dito mga alas 7 ang gabi. Okay? Bell na! Dali na ka mo! Magwa na kita! Bye, sir! Bye, sir! Dali na ka mo! Kita mo gid lang Ato na si Kenneth Dayon man niya gwa. Ay, magwa na lang kani ako Dito ako madiretso sa kantin. Kay ginagutom na gid ako. Malipayon gid ako nga nagkita ay kita diri sa kantin, amiga. Nga aman. May isugid ako sa imo. Ano bala ina Kati? Ano kay abi ko? Wala ako sang kaupod subong nga Friday. Pero may ara na gali. Sino? Si Lander. Oh. Ha? Gintawgan ko siya kagabi. Kag nagpakuno-kuno ako nga mapatudlo sa mat. Kag nahinambit niya nga gusto niya nga maglantaw sang horror movie. Kag naghambal man ko sa iya nga amo man sinang gusto ko. Pero hindi mo na siya type, hindi bala? Amo gani. Pero wala man na siya makahibalo ya. Nagapakuno-kuno lang ko gani, hindi bala? Oo na Oh, nga wala mo ginkaon ang gin-order mo. Nadulaan ako sang gana, amiga. Bro, Nga nag-order kasi na kung hindi mo man lang gali pagkaonon. Baw, Diyos ko. Hindi man pag-usiki ang pagkaon kag kwarta, amiga, ay? Sorry. Oh, to kadalong gid sa pagginhawa mo, haw? Bad mood ko subong, O nga aman. Gin-announce na kaina ni Sir Chavez ang partner namon sa mabot nga science fair. Amo man sinang gin-announce niya kaina sa amon. Oti, sino yung partner mo? Si Joy Tuason. Anong project ninyo, ya? Mahimo kami kuno sang bulkan. Kag ipakita namon kung paano inapalukpon. Ikaw ya, sinong partner mo? Si Kenneth Gomez, Oh, ha? Si Kenneth Gomez? Ay, aboday. Kaswerte gid sa imo. Naisa ako sa imo, Swerte gani. Pero anong nahibalaan niya bahin dira? Kag sino manabing maka-interes nga kaboring sang klase sang subject nga ina. Pero ang importante, magkaupod ka mo. Kagimali mo Basi kung dira na siya magpangaluyag sa imo. Oy, hindi na matabo yan, no? Kag nga hindi ina matabo, aber. Nakahibalo kagid bala sang gusto ko. Kag nakahibalo ka man kung anong gusto niya sa babayi, no? Sama-sami, makita ko siya nga ang mga kaupod niya, mga matahong nga babayi. Kag hindi ko ya bagay sa iya Kati, no? Ay, oo gali.
Makitaay kami karon sa Jinx Restaurant. Oh, ano? Hindi man kuntani ako Apang kinahanglan gini. Ara man lang gali. Siguro, mga luyag na siya sa imo, day.